Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyaring atong top story subo nga adlaw, Pebrero 21. Presidente Marcos magatugas ang task force nga magatutok para sa long-term solution sa mga Kanlaon evacuees. Oplan baklas ginpatigayon kadungan sang kampanya sa mga nagapapili senador. Paghatag pahanugot sa mga commercial fishing vessels sa mga municipal waters ginakahangawan. Alas kontra mosquito, igalunsar kontra sa dengue. Kag sa good vibes, pinakadako nga paliga sa basketball sa Bacolod, nagsugod na. Kag sa tripping ni Ruming, aton bisitahon ng 4-lane nga dalan sing Isabela nga karon isa na ka tourist spot. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, closed season sa Visayan Sea ang nagtakop na. Liwat na nga nagbukas ang Visayan Sea sa pagpangisda. Ini kasunod sa opisyal nga pagtakop sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa tuigan nga closed season sa adtong Pebrero 18. 3 ka bulan nga ginpatuman ang pahuway sang baybay. Tuyo sini nga mahatagan sang tion ang liwat nga pagmuad sang species sang kaisdaan labi na ang sardinas, herrings kag mackerel. Ginpahayag ni BFAR 6 Regional Director Remia Apari, ang closed season isa lamang ka management tool. Kung luyag sa sustainability, suno sa iya kinahanglan ang comprehensive approach nga nagalakip sang pagbalanse sang conservation sa production. Kasubong man ang pag-invest sa aquaculture kag pagpasiguro nga mapangapina ng mga small scale nga mga mangingisda. Ang closed season ang sadtog ginpatuman November 15, 2024 tubtob February 15, 2025. Sa number 9, alas 4 kontra mosquito ang igalunsar sa Department of Health sa Lunes, Pebrero 24. Sunod kay DOH Undersecretary Mary Ana Maestral, ila ginahaylo ang national agencies nga magpakigmahin sa nationwide search and destroy mosquito breeding sites kick-off event para sa dengue prevention and control. Suno kay Maestral, tuyo sini nga mapabako ng prevention and control sa pungsod kasunod sa pagsaka sang kaso sang dengue sa bilog nga pungsod. May pila na ka lugar sa Luzon suno sa iya nga naglabot sa epidemic level ang kadamuon sang dengue. Sa Visayas, ang Iloilo kag Negros Occidental nag-record sa madasig nga pagsaka sang dengue cases. May 6 ka dengue-related deaths ang na-record sa probinsya sa Negros Occidental kag 387.93% nga nagsaka ang kaso as of February 15. Na-activate naman karon ang mga dengue lanes suno kay Maestral. Sa mga talatapan sang gobyerno sa Lunes las 4 sang hapon suno kay Maestral, igalunsar ang amo nga event. Nagapahanumdum si Maestral sa matinlo nga palibot. Nagaabiso man siya sa publiko nga kung maghilanat kag nakitaan sang sintomas sang dengue kaangay sang rashes, sakit sang tiyan, pagpalangluya, pagdugo. Gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Mag-go national. So, madulungan, unahan lang sang government agencies anay, ang kutob na pwede maka-intra on Monday. So, kada 4 o'clock na ta. So, dirigid ta maumpisa makombat sang dengue through vector control. Bali ang Kung wala Monday, sang mosquito, wala man dengue. Sa number 8, illegal campaign materials ginpangkakas sa dalan lakson kadungan sang kampanya sa mga senatoriables. Truckloads sa mga illegal campaign materials na pangkakas sa dalan lakson sa Bacolod pagi sa Comelec Oplan Baklas dungan sa campaign sortie sa nga senatorial candidates sa probinsya kainas ng aga. Kinahanglan pa sang katapos ng Comelec sa mga singit nga salsalon agud nga mapangkakas ang mga nagakinabit nga mga illegal campaign materials
material sa mga poste sa Dalan Lacson kaina. Ginsiling ni Bacolod Election Officer Revo Sorbito nga madason nila nga iga-inventory ang masobra isa ka truck sang mga napangkumpiskar nga tarps kag posters nga ipadala sa COMELEC main office. Iniagud nga mapasaka nagakaigo nga kaso batok sa mga natungdan nga kandidato. Kadam-an diri nagapapili sa senatorial kag party list elections. Kaupod sang COMELEC sa pagpatigayon sa Oplan Baklas ang katapos ng DPWH kag Bacolod PNP. Dungan ini sa ginunsar nga campaign sortie sa mga senatorial candidates sa probinsya. Actually, yesterday, our personnel already started going around, and took pictures and inventoried some illegally posted campaign materials of our national and party list candidates. We will be sending them notices ASAP for them to remove these illegal campaign materials. And thereafter, if they fail or still refuse to remove them, we will be left with no choice but to file the necessary election offenses against them. But Sa number 7, duda Moises Padilla PNP sa alegasyon sang tiyo sang college student nga napatay sa aksidente. Sunod sa PNP, nag-ako ang tiyo nga nakainom siya sa matabo ang insidente. Sa pag-usisa sa Moises Padilla PNP sa tiyo nga nagadala sa motor sa matabo ang ginaalegar pag-hit and run sa 21 anyos nga si Desiree Tadena. Gin-ako sang tiyo nga nakainom siya. Sunod kay Major Romulo Hepilango, ang hepe sa Moises Padilla PNP, may nakita man ang ilang nga investigador nga mga bagras sa kamot sang tiyo. Sa panaysayon sang tiyo na naog siya sa motor para mangihi sang may nagamotor nga persona nga nagsipa sa iya nga motor kundi nagapungko si Desiree. Natumba kuno ang hinablos niya kag nalampos ang ulo sa dalan. Pero sa mga nakuha nila nga mga impormasyon, duda sila nga posible self-inflicted ang natabo nga insidente. Gani ila sa gihapon ginausisa kung may mga saksi nga makapamatuod sa statement sang tiyo. Miyerkules ang hapon sa natabo ang ginaalegar hit and run sa Magalyon Cadre sa Moises Padilla. Sa number 6, pagpaiway sang sugar importation sa milling season kag pagbakal sang 50% sa mga ani sa mga mangunguma ginaduso sa mga senatoriable. Ang malawig nga tig-ilinit isa sa mga pagtilaw nga naghatag kahangawa sa sugar industry sa nagligad nga tuig. Dugang padiri ang pagsarurot sa presyo sang kalamay nga ginapatihan resulta sa ginapatuman nga importation program. Ginpahayag ni Makati City Mayor kag karon senatorial candidate Abby Binay nga dapat mapasiguro sang Sugar Regulatory Administration nga mapaiway ang sugar importation sa tiun sang milling season. Iniagud mapasiguro nga hindi maapektuhan ang presyo sang kalamay. Ginsiling naman ni Anay Senador Vicente Soto III nga para mabuligan ang mga mangunguma, ilabi na mga sugar farmers, nagakaangay nga ang gobyerno ang magbakal sang 50% sa ilang mga ani o kon produkto. Pinaagi diri mapaiway man ang ginaalegar posible nga pagpamentaha sa mga nagaserbe middlemen kag traders. Sa number 5, mentras nga delikadong sitwasyon sa bulkan Kanlaon, mga evacuees hindi anay tugutan nga makapauli. Masobra na sa duha ka bulan nga sa evacuation centers nagatener ang mga pumuluyo nga sakop ang puluyan sa 6-kilometer danger zone sang bulkan Kanlaon. Suno kay Raul Fernandez, ang Western Visayas Office of the Civil Defense Regional Director, bisan pa mga magalabot sa 6 ka bulan kag kung nagapabilin sa gihapon nga delikado ang sitwasyon sang bulkan, hindi nila matugutan nga makapauli ang evacuees. Kung personnel lang ang paghahambalan, preparado ang OCD pero nagapabilin nga nagasalig sa resources ng gobyerno naman ang galastuhon para sa pagbulig sa evacuees. Ang tanan nagadepende sa aktibidad sa nga Kanlaon kag ang ila lang man nga ginalantaw among safety sang mga pumuluyo.
Pero para kay Fernandez, nga dako nga bagay ang pagbisita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga evacuees sa La Carlota, bangod nagapakita lamang ini nga suportado niya ang ginahimo sa mga ahensya sa gobyerno diri sa Negros. We have enough trained personnel na pwede nating i-deploy. So sa manpower and then sa the system itself kung paano natin masusuportahan yung ating disaster response, we are prepared for that. But pagdating sa resources, then it all depends na doon sa national level. Sa number 4, senatoriable sa idalom sang alyansa para sa bagong Pilipinas, nagpasalig sang pondo para sa Negros Island Region sa 2026. Nakasandig pa sa Region 6 kag 7 ang pondo sang Negros Island Region nga karon operational na. Gisiling ni Senator Francis Tolentino nga ang kakulang sang pondo para sa mga infrastructure projects, labi na ang pagpatukod sa mga regional offices, ang isa sa mga nagapabilin nga kabudlayan sa idalom sang bagong rehiyon. Pero nagapati siya nga ang kinahanglan amo nga dapat mapabaskog sa Department of Budget and Management ang pagpasiguro sang pondo para sa mga regional agency agud nga masabat ang tagsa ka mga budgetary requirement. Nagpasalig naman si Anay Senador Panfilo Lacson nga siguraduhon nila nga mapatuman ang pagtalana sang kinahanglan nga pondo para sa 2026. Gindugang niya nga kung nagakaangay ang paghanda sang multi-year nga pondo para sa Negros Island, Siquijor Region ang iya suportahan. The deliberation of the 2026 budget, when it goes to the Senate from the House, will make sure that the items needed, maski hindi for the particular year sa 2026, maski mag-multi-year kung hindi kakayanin, at least ma-accelerate yung organization ng new region. Ang problema lang tayo ngayon sa DSWD at saka siguro OCD kasi putok pa ng putok itong Kanlaon. Halos walang buwan na yung mga nasa evacuation center sa Castillana, sa Kanlaon at sa mga adjoining areas. Yun yung malaking budgetary outlay ang kailangan. Pero lahat ng mga tanggapan Sa number 3, isa ka serious concern sunod sa probinsya sa Negros Occidental para sa local government sa mga fisherfolk kag coastal communities ang sinilang mga desisyon sang Korte Suprema nga nagatugot sang pagpangisda sa mga commercial fishing vessels sa sulod sang 15-kilometer municipal waters. Damlag pa mga magagmay nga mangisda nagpabutyag na sang pagkabalaka sang epekto sang amo nga desisyon sa ilang nga palangabuhian. Wala labot sa ginapaabot mangin epekto man sini sa marine resources. Dako ang papel sang baybayon sa palangabuhian sa masobra 45,000 ka marginalized fishing communities nga may 472 ka fisherfolk associations gikan sa 25 ka coastal cities and municipalities sang probinsya. Sa official statement nga ginlagdaan ni Negros Occidental Governor Eugenio Lacson, ginapanawagan ang tanan nga stakeholders nga nagalakip sa government agencies, academe, civil society kag publiko nga mag-isa agud mapangapinan ang magagmay nga mga mangingisda kasubuan ang sustainability sang coastal kag marine ecosystems. Gina-affirm sa probinsya ang commitment sini nga mapangapinan ang kinamatarong sa municipal fisherfolk sa pagluso sang continued preferential access sang small-scale fishers sa 15-kilometer municipal waters. Nagaisa ang probinsya sa masobra 2 million small-scale fishers sa bilog nga pungsod. Nagsulat na si Governor Lacson kay Vice Governor Jeffrey Ferrer nga nagahinyo sa sangguniang panlalawigan sa pagpasara sang resolusyon nga nagapabutyag sang grave concern angot sa desisyon sang Korte Suprema na nagatugot sang commercial fishing sa municipal waters kag nagapanawagan sang gilayon nga protective measures. Ginsiling man ni Attorney Julie Bedrio ang pamuno sang Provincial Environment Management Office nga madamo pagin sa iban nga grupo, mga council, mga fisherfolk associations
nga nagapabutyag sang kabalaka kag nagapanawagan man sa nagakaigo nga tikang angot sa amo nga desisyon. Nagugat ang kaso sang ginkwestiyon sang Mercier Fishing Corporation ang constitutionality sang pila sa mga provisions sang Fisheries Code kung sa diin ginrule sang korte nga ang municipal water isa ka natural resource nga ginapanag-iyahan sang state. Gani na delegate sang Constitution sa concerned nga national government agency kag hindi sa LGU. Ginsiling naman ni Senator Francis Tolentino nga iya igaduso ang pag-amend sa Fisheries Code of the Philippines para mapangapinan ang mga apektado nga mangingisda. Sa number 2, linibo nagdagsa sa Victoria City para suportahan ang 12-0 campaign sang alyansa sa bagong Pilipinas. Napuno sa mga supporters ng Victoria City Coliseum sang nagpatigahan sang campaign sortie sa Negros Occidental ang mga senatorial candidates sa idalom sang alyansa para sa bagong Pilipinas. Mismo si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nag-endorso sa re-electionist senators Amy Marcos, Bonga Revilla, Pia Cayetano, Lito Lapid kag Francis Tolentino. Upod man sa slate sa idalom sang presidential banner sa ACT CIS Congressman Erwin Tulfo, Makati City Mayor Abby Binay, Congresswoman Camille Villar kag Anay DILG Head Benhur Abalos. Yaraman sa rally sanday Anay Senador Manny Pacquiao, Vicente Sora III kag Panfilo Lacson. Kag sa number 1, Presidente Marcos magatukod sang task force nga magatutok para sa long-term solution para sa Kanlaon evacuees. President Ferdinand Marcos Jr. ang magatukod sa task force para sa long-term solutions para sa mga evacuees na nagapuyo sa palibot sang bulkan Kanlaon. Sining hapon ginbisita sang presidente ang mga evacuees sa La Carlota Elementary School South 2. May ayuda kag mga food packs nga ginpanagtag sa masobra 300 ka mga pamilya. Ginsapol sang presidente ang FIVOLCS ng iban ng mga government agencies kaupo ng mga local officials. Sunod sa kay Presidente Marcos, ginistoryahan nila ang long-term kag short-term solutions para sa evacuees. Isa na diri ang pagtukod sa task force nga magatutok sa mga long-term solutions nga pamunuan sang Office of the Civil Defense. Dugang pa niya, may mga ginhatag ng mga suwestyon ng mga alkalde, mga gobernador nga para sa iya sarang mapatuman. Isa man diri among relocation sites sa sang danger zone para in kaso ipasaka sa alert level 4 ang bulkan, may dalalan sa mga pumuluyo nga luwas sa peligro. Bilang short-term solution, nagpasalig ang presidente nga magapadayon ang bulig sang gobyerno mentras tanto nga yara pa sila sa mga evacuation centers. That will be continued. Pero ang mahabang diskusyon is yung long term, paano natin gagawin. Maraming mga magagandang idea ang mga mayor at saka ang provincial government para mawala na talaga ang mga nakatira doon sa loob ng danger area 4 kilometers. Sana mailabas natin sa 6 kilometers. Also, the proposals na meron magkakaroon ng permanent evacuation center sa labas ng danger area so that in case mag-alert level 4, meron tatakbuhan lahat ng tao. Kag sa Good Vibes, pop-up nga kapihan sa kilid sang dalan, ginasayo sa mga turista kag homegrown athletes sang Bacolod na hatagan kahigayunan mag-compete. Wala magpensa rin isa ka virtual assistant nga ang pagbutang niya sang pop-up nga coffee business sa higad sang dalan ang rason sa pagtinad sang turismo sa isa ka lugar. Ini ang katuanta sa tripping ni Roming, buwas, Sabado, alas 9 sang aga. Sa pagsugod sang tuig 2025, natagaan sang duga nga higayon
ang linibo nga mga local athletes nga mapakitang ila ikasarang sa nagkalain-lain nga sporting events sa nahauna nga palarong panungsod sa Bacolod. Samtang dugang man nga kalingawan kag kakunyag ang nahatag sa linibo nga mga sports fans sa liwat pagbukas sang pinakadako nga paliga sa basketball sa syudad. Ato nini saksihan kag kilalahon ang mga kampyon sa patag sang sports sa isa naman ka episode sang Bida sang Liga sa Sunday. Kagamoyato ang top 10 stories of the day tubtub sa Lunes. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.